Sa number 2, sa Talisay City, may nag-preemptive evacuate na samtang padayon nga nagasaka ang tubig sa Minuluan River. Sa Victoria City naman, nagpangutang na sang lubid ang barangay. Agud may magamit kung mag-evacuate sa Pumuluyo kung magsaka ang tubig baha. May report si Romeo Subaldo. Sa Talisay City, las 10 kay nasang aga, amo na sinikadako ang tubig sa Minuluan Bridge. Gani ang mga residente sa Purok Riverside sa Barangay Zone 8 ang amat-amat nga nagbiya sa ilang mga balay. Ang traffic enforcer kasi Mario Obinque, wala lang ani nag-duty. Hindi niya mabayaan ang iyang pamilya kag mga pagkabutang. Dapat may duty ka sa bong? Oo. Te? Oo, ka duty kay babahaan daw lang alang mangbayaan balay. Kalabanan sa ila anad na. Basta magbunok ang ulan, nagapanghimo sa sila sang ilang mga gamit. Subong, first time nila nga mag-evacuate sa Semana Santa. Masami, sa maulano lang sila nga mga binulan, ginabaha. Ito mo nang baha lang dito sa yaw, wala siya taob. Dito pag niya kami taob, kaya mo na mga ligado kami ng liwa. Alas 10 ang aga mo ni sitwasyon dali sa may Minuluan Bridge. High tide amo ni oras kundi nagasugatan na ang tubig halin sa baybay kag ang tubig naman nga halin sa bukid. That's why nga nagsaka na gid ang tubig kag nakaibalo mga residente basta mo rin ang sitwasyon magbiya na sa ilang mga balay. Pero si Jocelyn Arquilios, first time maka-experience ang amo sining nga tubig baha kay nagarenta na siya sang balay sa amo nga lugar. Naghilibion siya sang kakulba. Balay diha sa sulod. Bago ka lang ka-experience nga mo ni? Gaboarding nga, boy lang gaboard ka lang di? Gabakal niya ng Gaboard ka di ka renta? May mga kandidato nga nag-inabot kay nagpanagtag sang tinapay. Sa Silay City naman, wala pa man magdalom ang tubig sa piyak sang wala utat nga pag-ulan pero masako ang rescue team sa syudad sa pagmonitor sang kataason sang tubig sa suba. Sa Ibi Magalona, ang ini nga katubuhan sa higad sang highway ang nalumsan na sang tubig baha. Sa Victoria City, sa Barangay 4, ang ini nga mga residente nagbinulugay para tuwangan ang videokihan nga ginsalbar nila pagwa samtang nagadamo lang ulan kag amat-amat nga nagasaka ang tubig. Sa guwa sang eskwelahan, may nahigdan pa nga idik nga gin-safety sa tag-iya. Si Kagawad Danilo Rizalde kag ang mga pumuluyo masako sa pagplastar sang sini nga lubid. Ini ang magaserbi nga uluyatan sa mga residente pagwa sa ilang lugar kung magsaka na ang tubig baha. May kabyutan ang tao kung magdalog sa daligad sa kadilang tubig. Kung wala na yung kalat, ang mong purpose nga makabit ang tao. Hindi sa man kay basko gito be. Wala sang storm signal sa Negros pero ang bagyo nga agaton ang nagadala sa mabunok nga ulan sa probinsya.